Patrol reports. Action Alvin, balik dira mo sa liwat. Action na di kanad ya sa taboga. Action Yeah. Alvin, plastaran ay kagadula-dula yung mga signal. Subong. Yes, go ahead Action Alvin. Okay, yes. Ito siya nato, no? Si punong barangay Juan Zunuel Malayang, punong barangay sa barangay Kabugdat, Arayd lang din. Anyway, sir, live kasubong sa Action Radio with Action John Diaz. Now, sir, kamusta atong pagpapadulong nimo sa City Hall? Anong resulta? So far, bago na ko nagalin sa may city niya sa office, no? Sa buwas, tinguang na nila nga repair ang dalan, pero pwede sila nga repair, bala nga good ng simentoon or what, no? Bali, ilan ang buwas nga tapanon, tampukan sa filling materials, no? Para nga mahagan-hagan sa siningatin, buwas ang kalain kag kabunday sa dalan dira. Oo. So, at least mga maling nga balita, at least up sa mga problema sa mga motorista. So, I don't know, sir, kung naisisgutan man ninyo ang inyong problema, ano ang mahimo, mga solusyon sa silang problema sa dalan, sir? So far, ang ina nga problema kadugay na gidman, no? na palabutan na sa aton nga city government, no, sa aton national government, no, sa panukagi sa DPWH, no. So dugay na nila gusto nga obrahon kag i-repair ang dalan galing kay ang problema naton dira kay ang dalan is private road na siya. So in fairness sa mga landowners dira, no, ang pamilya Hilado kag ang pamilya Lizares, no, way man sa problema sa ila nga i-obraw ng dalan galing kay amo lang problema dira kay hindi lang sila galing nga makatag sa designation. So that is why nga hindi gid maka-proceed sa obra ang ato city government o kung ang ato WH kay tungod sa mga tawag pandaro sa COA na tanan nga mga hard projects naton kinahanglan nga may donation din. So, isa pa gali nga sa problema. But I believe sa isa sa mga speech ni Mayor Albi in his sa iya sining after a year, no, sa iya sining serbisyo isa ini sa mga plano niya ipakayuhan, di ba, sir? Yes, kana ko mismo nabatya ko na siya, no, sa pag-speech niya nga part sang ginloan sa DBT yung nga i-perteniser sa sinang lugar. In short of it, may plano man ang syudad nga baklon ni sir, ang dalan ni at least kung may argan man mga owners. Ang paano pinaka last option sa city dira, no, kung higit pag-ibaligya sa syudad, so siguro ang exploitation nga papusiding ang pagagamiton dira. Dagang aton nga paloko amo man nang ilag na hulat nga pamasin paano ma-compensate man ang ila property nga gamito na. So, sa bagay kay mobilya na mas gingkaanda na gid, no, sa mga motorista na dara gid malabay, sir, especially going sa barangay Handumanan. Yes, amo gina siyang pinaka main nga dalan kag pinaka mapo sa mga taga Handumanan pati ang mga taga-barangay Filisa. No, kag mayara pa kami dira apartment sang Barangay Kabog, mayara ka dira 3 ka purok nga nagagamit sina ang purok punan kag purok Ilaya. So ang apektados na hindi lang kay ang Handumanan o kung ang Filisa pati kami nga taga Kabog. Yeah. Finally, sir, Pero Action Alvin, before sa magatag final message, anong kalaba na dang iya gid ka kabog yung area nga sakop? sir, ano na kalaba ang nasakupan mismo sa barangay Kabog sa sina nga lugar particular sa area sa Busay? Ang sadwa na siya kapurok, no, mga more or less, mga 1 kilometer gina siya ang inang dalan. Pero ang ano ba di damage mga portion man duwa ka portion na daw o kung ano 3 ka portion na daw kadako-dako yung damage, hindi man sila nga layo galing kay tungod sang kadamo sa mga truck vlog ko nga nagalabay. So amo gina nga ang naguba dira sa dalan. So pamasin ako kanina naglabay ko dito, no, nagbalik ko kay hindi ko kalusot kaya akong salakyan nga nubo. In short of it, ang salakyan mo may babatsagan gid. Yes.
kung ang imo sulakyan kung kanimo gid piliton do may ano gid do may mabatyagan gid nga daw diya mo sa dira nga dalan. Actually, Vin, balikan ta to sa kaina, may ginambal si Kapitan nga temporarily nila buhusan nila sang do balas or bato, damos na. Sir, temporarily by tomorrow, anong ibuhos nila, sir? Suno sa sa presidential office no, daw ang mga nagatuwas ko lang ang mga simento nga daw kadagko daw siguro ilang nga ibukon anay kag itapanon kag tampukan anay sa sang filling materials kay sa siling ko na way lang sa determination hindi na nila pwede nga simento lang gid nila na buta na gid sa mga filling materials like siguro mga pandakal-dakal or mga crackstone or magluwas na ang sinang grabing dalom to. May uunhan na yun, sir. Amuman to problema eh. Yes, muginada siya do 4 ka portion o 3 ka portion nga pamadalom din no. So, gabi no. Sa Kalawigon bala. Basta taon naton ang aksyon sang syudad no. Pagi sa aton City Mayor's Office no. So ang monitor to basta kung ano gid ang ilang nga mahimo. Actually, Vin, ang bako sa Kalawigon, subong lang gid do natagan gid sang ini nga pagtutok inang dalan dala nga guba na. Oo, sir. Sir, sa Kalawigon gid, subong lang gid na tagaan natutukan ang problema. Yes, no, actually kandugay na gina siya sa mga nagliliga tamo nagyapon na ginabra dira no ginatambakan kay sa silingko na. Hindi na siya masimento tungod ang dalan isa private road no. Kaling sa subong na gilan niya nga naglain nga naguba na gid siya kay ang nga dalan na almost siguro mga 20 years na siya nga simento so halos sina bilog nga stretch na from Bangga Kabug to Congress ng Dumague sa fixed para gid nga dalan. Finally, sir, ang imo na lang mensahe especially sa mga motorista kag nagareklamo sir. Yes, no, sa aton ng mga motorista, ang tarang ginahimo ta naman no, ang mga ahensya sa gobyerno nga dapat naton kadtuan no naman. So kay ang aton barangay ni sa barangay hindi gid masarangan sang barangay ang nga problema no. So ang problema ang makasolbar na isa naton national government or ang aton city government no. So sa subong sa siling ko na no nga talaga na yun na kita kag na dala na sa iyang programa. Aksyon na dyan, si Punong Barangay Malayang, not unless may idugang ka nga pamangkot, point of clarification, no. Pila gani aksyon na bin gatunga da nga mga tag-iya sa dalan? Sir, pila gali ka gatunga da sa dalan, kapanagiyan sa nga dalan? Mayroon ng panduwa ka pamilya no ang nagduwa ka pamilya ang pamilya Hilado kag ang pamilya Rizares tapos meron din pag may gagmay lang na portion hindi man tuligin kay ina tatlo ya ka gagmay okay lagi problema sila. So duwa na lang gid ang may concern. Duha na lang reaction diyan ang pamilya Hilado kag ang pamilya Rizares. Okay. So kabay pa man nga man kay hindi man lang niya magatag sila sa deed of the nation pero willing man sila nga kun ipakayuhon sina dira. Roger on that action dyan, no? At least may update, no? At least ang importante diriya, sir, kung hindi man sila maghatag sa deed of the nation, pero kung ang tag-iya willing ipakayo ang dalan, mas mayo. Yes, ang suno sa mga sa mga landowners naton dira no sa Kahilado kay sa Rizares no. Lagi sa problema sila nga kayuhon kag obrahon ng dalan, no? Kaling kay amulan na yang ilaw hindi lang sila magkakalanay sa deed of donation na ginapangayo sa natin yung gobyerno. In short, action, bin pabaligya nila, guro kung baklon nyo kung daw mo na bla? In short of it, sir, kung baligya nila, kung baligya nila, baklon sa syudad, or na, no? Yes, siguro sa budget na ginubutan na sa baklon nga dal. Kaga sa amon pananaw, amo man na siguro ang ginahulat naton ng mga landowners para nga maulian man siguro ang ila nga propiedad nga kadako nga propiedad nga madula sila. See? Do mo gid. Sige, action na Vin, thank you gid kapitan no. Yes, thank you gid kay Kapitan Juan Zuniel Malayang action na dyan, no. So amo ani ang pinaka-latest sabat sa mga pamangkot sa pila ka mga naton nga mga kauturan
nga apektado sa mga nagalabay, partikular sa dalan Kabog going Barangay Handumanan. With action, Papang Nitson Tahon, salamat kay Kapitan Juan Zunuel Malayang. Ini naman si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Patrol Reports. Salamat sa report ni Action Alvin Grava live dra sa patrol sa Barangay Kabog. Action Reports.